Patay ang isa ka motorista matapos ini nga bumangga sa naga-U-turn nga SUV sa kahabaon sang barangay Tabangkan, Numancia, Aklan. Ginkilala ang biktima nga si Ian Ubane, residente sa nga barangay Podyo, Tangalan. Samtang ginkilala naman ang driver sa nga nasambitan nga salakyan nga si Eric Arevalo, 69 anyos, kaga residente sang barangay San Isidro, Cainta, Rizal, apang presente nga nagabakasyon sa probinsya sa Aklan. Sandig sa investigasyon sang Numancia PNP pakadto sa direksyon sa Banwa sang Makato ang nasambitan nga biktima sang bumangga ini sa naga-U-turn nga SUV sa nasambit nga lugar. Bangod sa kabaskog sang impact, nagupi ang nawala nga parte sang bumper sang salakyan, kagabasag man ang iya sini nga windshield. Wasak man ang motor kang nagkalit pa ang pila sini ka mga parte sa kalsada. Dugang pa sa nga kapulisan, nabutan na nila ang nasambit nga biktima nga yara na ini si dalom sa nga salakyan kag nagapaligos na ini sa iya nga kaugalingon nga dugo. Madasig man ini nga gindala sa Aklan Provincial Hospital apang gindeklara ini nga dead on arrival. Sa karon yara na sa kustodiya sa nga Numancia PNP ang driver sang SUV nga si Arevalo para sa nagakaigo nga disposisyon. Sa pihak nga parte, porsigido naman nga magapasaka sa nga kaso nga reckless imprudence resulting to homicide and damage to property ang pamilya sang motorista nga ginbawian sang hulam nga kabuhi kontra sa driver sang SUV. Balita Regional gikan diri sa probinsya sa Aklan. Ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko ag Kalingawan sa Kalibo. K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.